Sa number 5, bago bukas ng hotel sa Bacolod ay naga-fully book na. Sunod sa management, wala sila nagsala sa ilang desisyon nga magbukas ang branch sa Bacolod bisan may pandemic. Yaring report. Magapabili ng coronavirus pero kinahanglan niya magpadayon ang pangabuhi sang tanan kag nagasugod na ang vaccination program sang gobyerno. Ini ang pila lang sa mga rason kung nga nagdesisyon ang Park Inn by Radisson nga magbukas ang ilang branch bisan may pandemic pa. Sunod sa Assistant Vice President sang Rooms sa SM Hotels and Conventions nga si Lawrence Peña, antes pa man mag-pandemic, nasuguran na ang pagtukod sang hotel. Sa ilang pagbukas, nag-adapt na sila sa pandemic kung sadtuan ay nagalawig sang 30 tubtob 40 minutos ang pagtinlo sang kwarto. Karon, nagdoble na ini para masiguro ang katinlo sang mga kwarto. We have to apply clinical grade disinfectant. We have to do electrostatic spraying. We have to deep clean the bathroom and everything. So it takes about from 30 to 40 minutes, about an hour and a half. Double yung time. Yes. So the productivity as well of a room attendant from 15 rooms each has gone down to 11 to 12, dependent on the status and the state of the room when the guest left. Sa karon isa pa lang ka floor sa hotel nga may 27 ka mga kwarto ang nag-ooperate sa hotel pero naga-fully book na sila. May 6 ka mga floors ini ka ginapaabot lang sa bulan sa Setyembre, magabukas na ang ilang 3rd ug 4th floor. Suno pa kay Peña, patimaan ini nga nagamat-amat na bangon ang ekonomiya kag wala man sila magsala sa ilang desisyon sa pagbukas ng hotel sa Bacolod. The regular walk-ins that we get right now, and these are the the guest that comes and makes reservation, is actually at a good rate. The bookings also are coming in at a good rate, and we continue to get more inquiries, which is actually a good indication that it's putting a Park Inn hotel here in Bacolod is a right decision. Nagbukas ang Park Inn sa nagligad nga semana sa kilid lang sang SM City sa Bacolod. May restaurant man sila nga nagasugod na sa pag-operate. Ang mga area sa hotel may touch of Negros. Ang ilang mga function rooms, silay ang ngalan. Arima ang tawag sa ilang restaurant. Marapara naman ang tawag sa pool area kung sa diin may mural painting sa mga kasapatan nga sarang lang makitaan sa Negros. Ang kada kwarto may paintings nga nagapakita sa mga sites of Negros. Dugang pa ni Peña, prioridad sa kumpanya nga magbukas ang hotel sa Bacolod, bugod nakita nila nga nangin progresibo na ang ekonomiya sang syudad.